Nagsulod si Moped sa dapat. Eh, para makadugang bala impormasyon, sir. Oo. Sa diri, sir, wala na siya na-autopsy nga daan? Way, way. Wala gid. Daw naluoy ko bala nga amo na himuon pa gid nga amo na. Oo. Amo na lang sa. Ay, paano ko lang para basi kung may makuha ko sang ebidensya, kung iyawat pa makadugang. Oo. So, ano kuno, ano mo di oras gindala ang Kay daw mga 8 siguro. Pasado 8. Mga Pasado 8. Alas 10? 8. Ah, alas 8. Oo. O, ikaw man ginabukod. Oo. So, sa imo asawa, sir, nagsugot man nga dal-on mo diri? Way kuno sa mapabalo pa. Wala mo pa napabalo. Oo. Pero sa imo, kung mapabalo, masugot siya. Masugot gid ay ara na na mo. Ara na, ano pa lang. Di, kamusta man ang pag-imbestigahan niyo sa kapulisan, sir? Eh, ano pa ka, imbestigar pa kung sino pang ano, mga imbestigar-imbestigar pa. Oo, oo. Pero ang ginalauman mo nga may ara sa madugang ebidensya. Oo. Oo. Sige, ipadalom pa rin sa mediko para mabal-an kung ginimuslan ni bata. Oo. Okay na isa. Kasi kung muna bala, Oo. Pakabalo ko na. Kamusta ang communication niyo sa imo asawa kag sa duha mo to nga kabataan, sir? Daw ang isa pa ko na pagsik ko na ang laki, pang bayi daw. Oo, okay, okay, kapauyayo naman. Kagina, nakuha mo na ang bulig financial sa isa ka private individual kay Mayor, sir? Oo. Pasalamat ko gani kay Mayor kay bisan lang wala ko, way man sa kapabaya sa amon. Oo, ang basi may luyag ka nga pasalamatan, sir. Ay, Mayor naman Gallego, pasalamatan ko ang iyang ihatag, naghatag sang kwarta mo sa amon. Ano kuno kadugay magkuha ang results ng postmortem? Wala ko idea, sir, kung ano. After nila exam to, ibalik na lang ka diyan. Oo. Sa inyo, amo lang imo.